Manila Broadcasting Company. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Sa balita, sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Webes, Oktubre 8, tuig 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Sa balita, sa aksyon! Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Tricycle driver nadakpan matapos ginhimuslan ang 21 anyos nga babae sa syudad sa Bacolod. Mga illegal nga droga nga nakumpiskar sang PDEA Region 6 sa pagasunugon sa Oktubre 15. Sa balita national, 84% sa mga Pinoy kontento sa COVID-19 response ang administrasyon suno sa survey. Inisyal nga 37 ka mga COVID-19 patients nagpakigbahin sa clinical trial usar ang Lagundi. Sa balita international, US President Trump ginakabig nga blessing ang naangkon nga masakit nga COVID-19. Sa sports balita, Lakers liwat nga magasuksok sang Mamba jersey sa Game 5 buwas nga adlaw. Kag sa ato nga showbiz balita, Taylor Swift ginendorso si Democrat Biden para sa pagka-presidente sang Estados Unidos. Sa balita, sa aksyon! Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag And good evening sa mga ka-aksyon namo nga nag-monitor via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, and it's time na mga ka-aksyon nga i-recognize naton ang pila ka mga ka-aksyon naton nga nag-monitor via Facebook Live karon nga evening newscast. Ginagrita lang sa mayong gabi first geda nga nag-appear sa aton sining monitor si Tercy Baterna. Hi, good evening sir, ka-aksyon Bacolod watching from Japan. Mamati ta sa balita. Thank you po. Salamat. Kamusta ka mo dira sa Japan? Kag ano dira ang sitwasyon no sang COVID-19 dira sa imo sinihamtangan. Salamat halong dira kay Ma'am Tercy Baterna. Araman si Joanne Kabayaman Gabi Action Dale. Salamat. And si June Marie Rado. Good evening Action Dale watching from La Castellana. God bless and stay safe. Salamat gid sa mga ka-aksyon naton no nga naga-monitor tonight sa ato sining pagpangalagad ginahulat-hulat naton ang mga officers ng Energy Funds Club nga mag-join man sa ato sining pagpangalagad tonight. And of course, gina-recognize naton ang pila naton ka mga ka-aksyon ara na matamat na nga nagasinulod ang aton sining mga greetings no. And sa mga ka-aksyon naton nga may mga greetings patamyaw kag kun may mga inquiry kamo regarding sa local news din naton sa syudad, i-comment down niyo lang ang inyo sining mga pamangkot para isa-isa naton ining masabat kutob sa aton sining masarangan. And good evening kay Michelle Sayo. Good evening Action Dale. I'm watching live. God bless. Uy, diin ka ng galantaw live. Di na mo sining banwa kon syudad diri sa may probinsya. Salamat gid. Si Ma'am Cecilia Oleo. Good evening watching from Cebu City. Stay safe. Mga Negrense. Si Ma'am Ruth Kazawa. Standby mga ka-aksyon para sa aton nga mga local news.
sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 8 kagaron sa detalye na sang balita lokal. Ginaresto sa police station number 1 ang 41 anyos nga tricycle driver matapos ginhimuslan ang 21 anyos nga dalaga sa may sulod sang isa ka puloy-an diri sa may syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk Chief Police Lieutenant Arlene Torrendon, ginsulod sang suspect ang biktima sa kwarto kag gintayaan sang kutselyo durante nga ginahimuslan. Suno kay Torrendon, matapos ang pagsulod or mahapos ang pagsulod sang suspect bangod wala masirang kwarto sang biktima kag nagaisahanon ini nga nagtulog sa sala sang puloy-an. Wala makapangayo sang bulig ang biktima siyang mga kaupdanan bangod ginkulbaan ini durante nga ginatayaan sang kutselyo. Suno kay Torrendon, ang suspect ang may kaso nga murder sa police station number 1 kag under provision. Ginahulat sa karon sa kapulisan ng medical certificate sang biktima agud mapasaka nilang kaso nga rape batok sa suspetsado. It's 2 o'clock in the morning, no, sa sulod sa room sa aton 21 years old na biktima. Notice siya nga ining aton suspect ara sa sulod sa room. Din repeat siya using sang line. So, pag diri na consummate ang ining incident. Nabatian si BCPO WCPD Chief Police Lieutenant Arlene Torrendon. Samtang natala na nga pagasunugon sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6 sa mga nakompiskar nga shabu sa maabot nga simana. Sa interview sa Action Radio Bacolod, kay PDEA 6 spokesperson Maria Graziela Tanalion, bilang pagsunod man sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte ila pagasunugon ang mga ebidensya kag residual sang shabu sa maabot nga Oktubre 15 pag sa thermal destruction sa Gigato Avesha Crematorio sa Santa Barbara, probinsya sang Iloilo. Suno kay Tanalion, sa karon ila pa ginakolekta ang mga illegal nga droga gikan sa tagsa ka mga korte sa probinsya sa Western Visayas. Nagalaom si Tanalion nga makatipon ang ilang hensya sang masobra 1 kilo sang shabu agud sunugon. Madumduman nga sang tinalikdan nga 2019 kapin sa 8.8 million pesos nga balor sang suspected shabu ang ginsunog sang ilang hensya base man sa mando sang Office of the Court Administrator. Siban pa nga balita lokal, ginatanyag sang lokal nga panguluhan sa Bacolod ang libre nga pagpangswab sa mga pumuluyo nga residente sang syudad, ilabi na sa mga individual nga nagabatsyag sa mga sintomas ng COVID-19. Suno kay City Administrator kag Emergency Operations Center Executive Director M. Ang, ini nga programang kabahin sa inisyatibo nga ginahimo sang karon nga administrasyon angot sa nagapadayon nga problema sa pandemya. Suno kay ang pagi sa Bacolod Respiratory Outpatient Center Conbro Center, sarang nga makapakonsulta ang mga Bacolod noon nga mayara sang ginabatsyag sila ikayong lawas o kung nagamasakit kag depende na sa mga doktor ang pagdeterminar kung bala ini sila ang kinahanglanon nga magpaidalom sa swab test. Nagalaom si ang paagi sa mga programa mas magasanyog pang monitoring nga ginahimo sang syudad batok sa posible paglapta sang amo nga virus. Nara sila mga influenza like illness or may mga symptoms sila nga daw COVID, ginapakadto na sila sa Bro Center kay para ma-konsulta sila anay sa mga doktor nga naga-duty dira and then maswab sila dayon. It will be the doctor who will determine kung kinanglan siya iswab or hindi. Nabatian si City Administrator M. Ang ginkompirmar ni BJMP Deputy Regional Director for Administration Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne nga naka-recover niya sa COVID-19 ang 53 ka mga bilanggo na nakipadiring 19 ka mga jail personnel sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Suno kay Peremne, duha ka semanang nakaligad humalin sang gindulong sa may Talisay City BJMP ligtas sa COVID Center ang 35 ka mga PDLs, 34 diri naka-recover samtang isa na gid lamang ang padayon pa nga ginamonitor. Suno kay Peremne, naka-recover man ang 19 ka mga jail guards ang Metro Bacolod District Jail sa may barangay Singkang kag Handumanan Talisay kag Banwas ang Isabela. Gayong klaro ba ni Peremne nga sa karon nagapabilin pa sa quarantine facility kag Talisay BJMP ligtas sa COVID Center ang mga recovered jail personnel kag bilanggo o konpreso agod liwat ipaidalom sa reswabbing antes nga makabalik sa ilang trabaho. Ang sa personnel natin, recovered naman sila. Actually, asymptomatic kung sila
So far daw, wala naman problema dira sa personnel ko sa PBL natin. So far, sir, Except that we are just waiting a proper time also for schedule nila siguro for reswap. Nabatian si Regional Director for Administration, Jail Senior Superintendent Gilbert Perremne. Sa katapusan nga balita lokal, kumbensido si Bacolod Councilor Renesito Novero nga naging epektibo kag dakong nabulig ang ginahimo nga tikang sa mga opisyal kag team nga ginapamunuan ni IATF IED Chief Implementer for the Visayas Mel Feliciano agod mapaganhagan ang transmission sang virus sa syudad sa Bacolod. Suno kay Novero, base sa resulta nga ginapagwa sa kada adlaw, nagajutay ang nagapositibo sa ginapagawa nga resulta kag mas naganubo man ang active cases sa Bacolod. Ini ang resulta man sa maiid nga contact tracing nga ginapatigayon agod gilayon nga ma-identify kon diin nakalato ng virus kag matap na agod malikawan nga madamo pa ang malatnan. Sa piyak ka bahin, nagapati naman si Novero nga madayon ang plano sang syudad nga swab test sa mga market vendors sa maabot nga Oktubre 10. naganubo ang aton active cases. Kag naganubo ang result ng swab test ang aton mga positive cases daily. Okay. Kag isa na sa mga resulta sang aton contact tracing activities kag sang extraction na ginahimo sang aton mga volunteers kag mga workers. Nabatian si Bacolod City Councilor Renesito Novero. Una sa balita, una sa aksyon. TTX sa 500 capsule mga ka-aksyon. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulo
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga Una sa aksyon! Lasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang Balita National. 8 sa 10 ka mga Pinoy ang nag-approve sa pag-uyat sang Duterte administration sa COVID-19 pandemic. Ining base man sa Pulse Asia Survey nga ginapatigayon sa adtong Setyembre 14 tubtob 20 karon nga tuig. Nagapakita sa resulta nga 84% sa mga Pinoy ang may positive opinion ang sa trabaho nga ginahimo sang administrasyon para makontrol ang paglaptas sang COVID-19. Kapin 10% naman sa mga respondents ang neutral sa tigang sang gobyerno kag 6% ang nag-disapprove sa performance sang administrasyon. Nagwang survey pila kadlaw matapos nga nakakuha si Presidente Rodrigo Duterte sang 91% nga approval rating karon nga may ginapangatubang nga pandemya. Sa dugang pang Balita National, ginapahayag sang DOST nga nag-umpisa ng clinical trial sa pag-usal sang lagundi nga posible supplement treatment sa COVID-19. Sa laging handa briefing subong adlaw, ginpahayag ni Dr. Jamie Montoya, Executive Director sang DOST Philippine Council for Health Research and Development. Naaprubahan na sang FDA kag Ethics Review Board ang pag-usal sang lagundi sa trial. Suno kay Montoya, 150 na ka mga pasyente ang ginpaidalom sa screening, pero 37 lamang diri ang qualified nga magpakigbahin sa trial. Ginpathag ni Montoya nga ang padayon nga trial ang nagatuyo nga may baluan kung bala pwede ni mausara bilang dugang bulong o kung supplement treatment para malikawan ang pasyente nga makahangkon sang severe symptoms ng COVID-19. Samtang ginpahayag man sang opisyal nga ang clinical study para naman sa tawa-tawa, isa ka traditional herbal medicine ang nagapaydalong pasakaron sa ethics review. Nagadistansya si Presidential Son kag Deputy Speaker Paulo Duterte sa issue sang duwa niya ka mga abyan nga Senate Speaker Alan Peter Cayetano kag Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Suno kay Paulo, iya ginaduso ang pag-isa sang Kongreso pero nagpamalibad nga maghimo sang anuman nga statement nga magapabor o kon makaguba siya mga abyan nga parehas nga nagapabutyag sang ila kinamatarong nga mangin House Speaker. Si Velasco ang natalanan na kuntani nga magpungko bilang House Speaker sa
Oktubre 14 bilang kabahin man sang term sharing agreement pero ginsuspense ang Kongreso ang sesyon na tubtob Nobyembre 16. Hiwat nga nagwang issue sa House Speakership matapos nga pila ka mga kongresista ang nagkwestiyon sa pagpanagtag sang Public Works Fund sa mga congressional districts sa 2021 budget. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sang Balita International Sports sa Entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
nag-adapya na. Ikaw nang ginapamati, alam mo'n ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa litalina sang Balita International. Again, pahag ni US President Donald Trump ng isa ka blessing sa mahal nga makako ang iyang masakit nga COVID-19. Kasunod nga nagbalik ni sa Oval Office apisa sang warning sa iyang pagbalik mangot posible mabutang sa risgo ang iban nga tawo. Si Trump ang nagtrabaho na umpisa nga nag-check out ini sa hospital sang Lunes nga adlaw. Lakip naman ang iyang pagbalik sa television sa White House. Ginpakamalaot naman ni Democrat Joe Biden ang ginhimong atikang ni Trump nga wala nagakabalakang masobra na sa 200,000 ang napatay sa US bangod sa COVID-19. Sulok kay Trump ang pagka-recover sini sa masakit ang bangod sa antibody cocktail nga isa ka experimental treatment. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, sa tuyo nga mas ma-motivate sa Game 5 sang NBA Finals, ang Los Angeles Lakers ang magasok-sok sang black mamba jersey. Ang Game 5 ang patigayunon sa Sabado sang aga adlaw sa Pilipinas. 3-1 sa karon ang serye pabor sa Lakers. Ang Lakers ang nagpost sa Instagram nga pagsok-sok sang mamba jersey bilang pagkilala sa later franchise icon si Kobe Bryant nga napatay sa helicopter crash nagligad nga Enero. Ang Lakers ang nag 4-0 sa playoffs, suksok man ang Mamba jersey, lakip ng 124-114 nga victory sa game number 2. Aprobado naman sa asawa ni Kobe nga si Vanessa ang pag-usar sang Mamba jersey sa game number 5. Sadtong 2010 pa ang pinakaulihi nga kampyonato sang Lakers. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa naman nga showbiz balita, gin-endorse ni popstar superstar Taylor Swift si Joe Biden para sa pagka-presidente sang Estados Unidos. Gin-engganyo ni Swift ang iya 200 million plus nga social media followers nga pagasuguran sang veteran Democrat ang healing process sa Amerika. Una na sa tawagin na pakakamalaot sang singer si US President Donald Trump angot sa iya ineffective leadership sa COVID-19 pandemic. Ang palayag ni Swift, si Seka Magazine article ng iya ginpost sa Instagram kag Twitter, ang unang formal sining deklarasyon sa pagsuporta kay Biden. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 33 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Oktubre 8, tuig 2020. Salawat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,